Sa San Remeo Antique, Duha patay, samtang Duha pagid ang missing matapos nga malumos sa Suba. Si Rujimar Sukal dito nakatutok eksklusibo. Ini ang pinakaulihing nga litrato nga kuha sang grupo sa mga kabataan nga malipayon niya nagapaligo sa Suba sa Barangay Trinidad, San Remeo Antique, alas 2:30 kahapon sang hapon. Apang ang ila kuntani nga bakasyon nalikupan sang isa ka masubo nga trahedya. 5 ka mga kabataan ang ginanod sang nagaragasa nga tubig sa Suba. Isa diri ang nakasalbar, apang 4 gid ang nadala sang pagkaanod. Base sa paraysayon sa mga survivors, hinari lang nga nagragasa ang tuman kababaskog nga kuryente sang tubig halin sa ibabaw nga bahin sang Bato Taraw Falls. Ano pagkaanod niya? Anong sitwasyon niya? Nagakapay-kapay. May mga nagapaligo sa ibabaw nga nagsinggit nga nagapadulong na ang baha. Apang abis ang mga ini, isa lang kalangulango. Pila lang ka segundo ang nagligad kagulpiada nga naghampas ang tuman kababaskog nga kuryente sang tubig. Gusto ko dahil ma. Hindi na magunta ti kasagap kay Manong. Kapon ti Prado patanda nagunta talo city dahil gambis ka nalasotsor alas TV malatanda nagunta kasagap kay Basi Naanud rito si Manong. Pag gusto ko nga dahil sa gapag ginanda kung di nga suba si Manong para makakita. Una-una kara pagsinggit ko nga dong babinit ina ba tapos kara ay wala ko pasinggit na tanda na iba os nakita ko amor pagsinggit ko kinana timuto nagpabinit man tana malagyo rag ko te nakaranlog ko tapos kana kuan ko katubig daw ginampak ko raw tintepa og dalom. Una nga nakitaan ang bangkay ni Wellen Grace Kasalan, 21 anyos, residente sang Barangay Kabiyawan, San Remeo. Nakasalbar naman si Reynalyn Villar matapos ginsalbar sang iyang utod niya si Raven. Nagapabilin niya missing Sanday Mary Adila Jaime, 27 anyos, sang Barangay Malaiba, San Jose Antique. Kag Joe V. Valenzosa Jr., siyam katuig, sang Barangay Kabuyan, San Remeo. Delikado dyan ang area kay ragto-ragto dyan nga mo ang ano Mga bato. ang bato tapos ang taas dyan kariya may bato kuweba dyan na mo so dito tanan nakasalid sa bato kuweba nga ria kag nangamuyo lang nga ano lang tana i-survive lang tana amo lang nakasurvive tana. Suno sa mga survivors, wala sang ulan sa ila ginapamtangan. Gani wala gid sila magdahom-dahom nga magabuslog ang mabaskog nga tubig. Padayon pang rescue kag retrieval operation sa lugar. Balita gikan sa San Remeo Antique. Rujimar Sukal dito. 1 Western Visayas.